Mayong hapon, yaring nagapanguna nga balita. Lokal nga panguluhan, padayon nga magapatigayon sang libre nga swab test para sa mga naka-close contact sa COVID-positive patient kag symptomatic nga residente sang Iloilo City. Ginpahayag ni Mayor Jerry Treñas nga magapadayon ng libre nga swab test o kon RT-PCR test para sa mga symptomatic kag mga naka-close contact sa COVID-positive patient. Isa katikang, agud mapadasig nga may baluan ang resulta kag ma-isolate ang mga nagapositibo sa COVID-19 virus, ilabi pa nga mayara na sang Omicron variant case sa syudad sang Iloilo. Base sa listahan sang Iloilo City Government sang Enero 8, may 58 na ka mga na-record nga daily case ang syudad sang Iloilo. Gani ginatagman sang alkalde nga sa mga luyag magpa-swab test bilang rekisito sa anuman nga transaksyon, halin 2,800 pesos, nagnubo na ang presyo sang RT-PCR test sa 800 pesos. Sarang mapadulungan ang La Paz Plaza Gym o kon Uswag Molecular Laboratory sa Jubilee Hall. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Lavala Patrol. Ako si Divine Singh.